Duha ka 15 anyos nga lalaki dakop sa bypass operation sa Bacolod City. Samtang asawa ni ani BJMP personnel, Joby Vargas, nga giningadlan sang PDEA bilang leader sang Vargas Drug Group, gindepensahan ang iya bana. Yaring balita nga aton gintutukan. November 2019 sa ginambush ang salakyan ng ginasakyan ni retired Senior Jail Officer 2 Joby Vargas sa barangay Cabug, Bacolod City. Namatay ang 28 anyos nga bata sini nga si Jail Officer 1 Jason Vargas. Gintumod sa kapulisan nga posibleng work-related kag negosyo ang motibo sa ambush. Matapos ang masobra isa ka tuig, si Joby Vargas ang ginhingadlan sang PDEA nga leader sang Joby Vargas Drug Group matapos sa dakpan sa bypass operation sa barangay Singkang Airport ang anay kaupod sini sa BJMP ang nag-awol sa serbisyo nga si Trisha Galicia. Ay tungod nga ang drug group wala man na-declare na as inactive tungod nga may mga member pa man sila nga active, wala pa nadakop. Apang sa pagpakigangod sa asawa ni Vargas sa GMA Regional TV, ginpanginwala sining aligasyon sa PDEA. Sunod sa iya, masobra isa na sila katuig na nagapuyo sa abroad. Wala man sang kaso ginfile sa Yabana matapos magretiro ini. Gani wala sang basihan ang aligasyon nga siya leader sang isa ka sindikato. Nagapati man ini nga planted ang 170,000 pesos sa suspected shabu nga nakuha kay Galicia. Kag ang kapulisan man ang responsable sa kamatayon sang iya bata. Part of the requirements pa lang sa retirement natin is to have that clearances. So kung naka-retire siya, simply niya wala siya sa mga pending cases during the time sa nag-retire siya. So inaya pa sila, we have also that information na sila under close surveillance na sila. 15 anyos ng mga lalaki ang nadakpan sa bypass operation sa Purok Sigay, Barangay 2. Ang mga minor ang ginapatihan runner kagabahin sa operasyon sa droga sa lugar. 20,000 pesos ng balor sang suspected shabu ang nakuha sa mga minor. Sa Barangay 12 naman, 20,000 pesos nga droga ang nakuha kanay Jasper Alimon, Raymond Bobe, kag Vincent Padilla. 12 tanan kamagagmay nga sachets ang na-recover sa tatlo sa ruruan sa droga sa Purok Masinadiyahon. Upod kay Rinald Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.